Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases.
unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Kinahanglan mo ba lang nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag and kabombo.
We all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa takna alas 4 sa hapon. May hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Yari naman ang pagdulong namon sa inyo sang mga dalalag ko, bag-o, mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Martes, petsa 28 sa bulan sang Disyembre, tuig 2021. Kasi aton sining New Year countdown, mga kabombo, we have 4 days to go before sang aton sining pagsugalaw sang bagong tuig 2022. Una kita sa aton mga headlines. Transmission lines sa Negros Occidental fully energized na sunod sa NGCP Visayas. Linya sang Seneco nga wala pa ma-energize, yaran na lamang sa 30%. Samtang 500 pesos or 500,000 pesos nga budget gipapanaog sa DTI Negros bilang livelihood assistance sa mga micro, small, and medium enterprises nga napektuhan ni Typhoon Odette sa 6th District. PRO6 nagapabilin nga alerto apisar nga wala sang na-monitor nga untoward incidents may kantanan sa CPP-NPA. Task Force kasana ginaimbestigaran ang nabaton nga reklamo na tuoy sa medical equipment na ginbakal sang Murcia Municipal Government. Amoy at tumakabombong aton sa mga headlines kagkaron. Lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita. Upod sa inyong sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa aton nagapaunang nga balita, fully energized na santo sa National Grid Corporation of the Philippines sukon NGCP Visayas ang tanan nga transmission line sa Negros Occidental. Sunod sa kay Michelle Vicera, ang Regional Corporate Communication Officer sa NGCP Visayas, na-energize na ang 69 kV line sa Kabangkalan Sipalay nga nagaserbe sa Negros Occidental Electric Cooperative o Nuseco sa Kawayan Sipalay Station. Ini ang pinakaulihi nga bahin sang probinsya nga na-energize. Pasalig ni Vicera nga nakanda na amoy ni sa pag-transmit sang kuryente gikan sa power plants padulong sa mga substations sa nagkalilain nga electric cooperatives. Aminado ini nga mahimo may mga matingala kung nga apisar nga fully energized na ang Negros Occidental santo sa NGCP, madamo gihapon sa mga lugar nga wala pa sang kuryente. Patag ni Vicera nga mahimo nga may nagapadayon pa nga pag-repair sa mga distribution lines sa mga electric cooperatives. Nagapasalamat man ang NGCP Visayas sa Nuseco bangon sa pagbulig sa mainis sa pag-repair siyang transmission lines sa Kabangkalan Sipalay, gani nga napadasig ang pag-energize sa Kawayan Sipalay substation. Sa tiyon nga makaayo na ang distribution lines, pasalig ni Vicera nga sigurado naman nga masugaan na ang Negros Occidental bangod preparado na ang superhighway sa pag-transmit sang power supply. Sa piyakabahin ang Bindoy substation na lamang sa Tanhay City, Negros Oriental sa Negros Oriental 1 Electric Cooperative kon ang Nureco 1 ang nagapabilin nga wala ma-energize. Target sang NGCP nga ma-fully energize na ang Negros Oriental antes ang Disyembre 31 kung wala na sa makitaan pang additional nga damages bagod kompleto man ang line hardware sang mga ini. Adugang pa ni Vicera nga gikuha naman ang power supply sang Valle Hermoso kagihulngan substation sa Negros Oriental gikan sa Cari substation sa Negros Occidental. Pasalig man sini nga nakahanda ang mga line personnel nga magresponder in kaso nga may magluntad nga unscheduled power interruption. Sunod sa kay Vicera, wala sa nakaschedule nga power interruption sa NGCP sa New Year. Nagapabili naman nga bukas ang linya sa NGCP Visayas. Kamahimo lang nga mag-contact o kung mag-contact sa ila in kaso gid man na kinahanglan sang
klarifikasyon. Balikon diri sa Negros Occidental, okay na tanan, ready na to energize, kung ready na ang sa distribution line, so wala na siya problema. Bali, at least ang superhighway bala naton sang kuryente, ready na siya mag-transmit. Ang dito naman niya, sa Negros Oriental, may isa kami subong ka substation, Kanurekuan, ang wala pa namon na fully energized. Ang kamay sa pagpag ni Michelle Vicera, Regional Corporate Communication Officer sa NGCP Visayas. 30% na lang sang linya sang Central Negros Electric Cooperativo con Seneco ang nabili niya wala pa ma-energize. Suno kay Maria Luisa Paroco, Co-op Promotion Head sang Seneco. 100% nang energize ang ilang mga feeder sa syudad sa Bacolod. Patag sini nga ang mga isolated areas na lang ang nabili nga wala pa nagasiga kaangay sang pila ka mga purok o kon mga subdivisions. Ini masamay bangod sa mga natumba nga secondary pole kag nagkalabugto nga mga service wires. Hindi man ini matutukan sang Seneco bangod madamo pa sa mga ginatrabaho sa nagkalatumba nga primary pole. Bisan pa mga meter reader sa electric cooperativa nagabulig naman sa mga operasyon suno kay Paroko. Hindi naman sa mga ini madali-dali ang trabaho. Bangod ginasiguro sang mga ini nga wala sa mga nagasaboy nga mga kuryente nga wala pa matakod antes paandaron. Patag ni Paroko nga may mga bahin sang Bacolod City nga madamo sa mga kahoy gani id-id nila nga ginatsekyar kung may nagalatay nga kuryente nga wala pa matakod bangod dako nga peligro kung may open wire nga hindi makitaan. Apisar nga naga-double time na mga lineman sa pagtrabaho. Wala nagapasalig si Paroko nga mahimo na nga mapaandar ang suga sang 100% sa New Year bangod hindi man ini makasiguro kung mahimo ini nga mahingagaw. Nagalaom na lang ini nga ante sa New Year. Matapos na ang pagkaayo ilabi na nga nag-augment naman ang Seneco sa Seneco sa mga lineman ang Northern Negros Electric Cooperativo con Noneco. Kasubong man ang more power sang Iloilo. Suno pa kay Paroko, bisan sila ang wala man sang pahuway sa pagatubang sa mga reklamo gikan sa mga member consumers. Abinado ini nga madamo ang nagalangot ang buot nga makita nga nagasiga ng suga sa iban nga pamalay apang wala gihapon nagasiga sa ila. Apang hindi malikawan ng hitabo bangod super typhoon ang nagigo sa syudad kaya nagapasalamat na lang mga ini nga hindi kaangay ang pagkalala sang halit sa ilang coverage area sa natabo sa Southern Negros Occidental, Cebu, Bohol kag iban pa nga mga lugar. Panugyan man sini sa mga pumuluyo nga ipangamuyo man ang dugang nga kabaskog kag kahilwayan sa mga lineman nga nagamalasakit naman bangod sa sige-sige nga pagtrabaho sa pagtinguha nga mahatagan sang suga ang kabugusan nga komunidad. Hindi lang gid ko kahambal gid totally, no? Because sa damo pagit hoping and praying sabay pa nga makaya naton lagson kay naga-double time man ang aton mga linemen sa mga field na natin. More or less siguro mga 60 to 70% siguro ang energize natin. Ang whole damo pa ang bahay mo. So tayo na lang ang pasensya and this pray sa aton mga linemen, no? Nga tagaan sila kusog kagabako sa pagsigisigi sa pagkubra nila. Ang kabayan sa pagpayag ni Maria Luisa Paroco, ang Co-op Promotion Head sang Seneco. Samtang tunga sa milyon ka pesos ang budget nga ginpanaog sa Department of Trade and Industry kon DTI Negros Occidental nga natalana bilang livelihood assistance sa mga micro, small, and medium enterprises o kunang MSMEs nga napektuhan sang Bagyong Odette, particularmente na sa 6th District. Sunod sa kay Rachel Nofable, ang Provincial Director sa DTI Negros Occidental, nga ginuna sang gobyerno ang pagpalabos sang bulig sa mga probinsya nga mas malala ang nangin kalitan sang bagyo. Apang ginalantaw naman sini nga mahimo na nga makapanghatag sang livelihood assistance subong nga semana ang DTI sa mga apektado nga negosyante sa 6th District kay ini pinaagi sa cash. Patag pa ni Nufable nga wala sang naprepara nga pundo para sa likuton gani mapangitaan pa ini sang available nga alokasyon. Pasalig naman sini nga ang hindi makabaton nga nahalitan nga MSMEs subong nga tuig ang makalaom naman nga makabaton sa 2022. Sunod diri prioridad nila nga paghatagan sa karon amo ang mga severely affected ang negosyo. Payag ni Nufable nga nagapaligay man sang profiling ang Business Council staff
Kaginalantaw nga una nila paghatagan amo ang mga kliyente nga naka-avail nga sadto sa ila si assistance sukon naka-graduate sa Kapatid Mentor Me program. Ini bangod nga nakahalib o kung nakibalo na sila sang sahi sa negosyo ka mga detalye sa mga ini nga requirement sa paghatag sa livelihood assistance. Patag ni Nofable nga gina-report pa nila ang mga detalye sa negosyo nga natagan sa bulig sa higher office ng DTI. Sa karon pa nila nga ginatipon ang numero sa mga apektado nga negosyo gikan sa naklainan nga local government unit o kan LGU. Kapasalig pa ni Nofable nga tingwa nila nga malabot ang tanan nga apektado agud nga makatag bisan sang gamay lamang nga bulig. Mahatag kita sa assistant cash ina siya sa mga affected dito sa 6 district schedule naton nga sininga semana ina ihatag ang assistant. Ang total for Negros is mga 500,000 siguro for this year. Iba ang mga ka-closing naman pangitaan lang siya sang available nga allocation. Pero next year may ara kita nga idugang sa mga wala na hatagan subong. Ang kamay sa pagpayag ni DTI Negros Occidental Provincial Director Rachel Nofable. Ginpakamaayos ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kuna MBCCI nga may programa nga paghatag sang livelihood assistance ang Department of Trade and Industry o kuna DTI sa mga nahalitan sa bagyong Odette apang panugyan sini nga magkoordinar sa mga nagkakaigo nga local government unit. Suno kay Frank Carbon, ang LGU among mas may kasarang sa pag-identify sa mga nagkakaigo nga mahatagan sang bulig sa ila lugar nga nasakupan. Gani importante ang partnership sang DTI kag LGU. Dugang pa ni Carbon nga dapat man tun-an sang maayo ang paghatag sang livelihood assistance. Kaya dapat niya matumod ang source sang palangabuyan. Kaya ngay na lang ko ng mga ini ang buy and sell o con processing. Patag sini nga dapat niyang mahatagan ang masiguro nga mahimo makaganar gikan sa financial assistance. Dugang pa ni Carbon nga magluwas sa source. Dapat masiguro man nga may baligyaan nga sang may baligyaan sang produkto kag hindi nga magtanom lang kag amo ang amo pang pagpaminsar sang target market. Patag sini nga dapat studyohan sang maayo ang paghahatagan sang livelihood assistance agud nga hindi mauyang ang pondo, ilabi na nga limitado ang budget sang gobyerno. Sunod diri ang relief operation amo ang pagkuha sa mga pumuluyo nga nadulaan sang balay kag padala sa relocation sites kadungan sa paghatag sang panapton, pagkaon kag tubig. Kasunod siniya mo ang rehabilitation kung sa din kalakip na ang paghatag sang trabaho o kon kapital sa mga nadulaan sang palangitanan. Kasunod sang rehabilitasyon na mo ang recovery. Ginapasalamatan sang negosyante nga may kaangay inisyatibo ang DTI gani dapat na lang siguruhon ang resiliency sang programa. Suno kay Carbon nga kun ang nahalitan nga balay kag palangabuyan ng yara sa kilid sang suba, hindi pwede nga dira man gihapon pagatukudo na panibag-o bangod mahimong ini nga liwat nga madula kun may magaluntad naman nga pagbaha. Patag sini nga palangabuyan kag balay ang dapat nga ibutang sa mga lugar nga malayo sa kaangay nga kahalitan o kon maghimo sang pamaagi agud hindi na maliwat ang hitabo o kon mitigation sa mahimo epekto sang kalamidad. Ma-coordinate sila sa LGUs. Kaya ang LGUs ang maka-identify sinugit ang kinanglanan, tagaan sa livelihood, ma-coordinate o ma-partner sila sa LGUs. Ikadua, ang paghatag ng livelihood, pinasudwa na mayo, mag-source ka na sa imo na kung ano livelihood ng imo na buy and sell, etc. Or ma-process ka. Yung ginamayo or else ang kwarta na hindi magbalik. Ang kabayan sa pagpayag ni Frank Carbon, Chief Executive Officer sa MBCCI. Samtang apisan nga wala sang na-monitor nga mga untoward incidents may kantanan sa Communist Party of the Philippines New People's Army o kon CPP-NPA ang Police Regional Office 6 sa bilog nga Western Visayas. Sagapabilin gihapon ang mga kapulisan nga alerto sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis tagpamaba sa PRO 6. Generally peaceful ang ila sining pag-monitor sa Western Visayas. Umalis sa tiyon sa pagparigayon sa ika-53 nga anibersaryo sang Humblag sang Domingo Subtubtob. Sumong pangpaatang ni Solis nga wala man nagakampante ang Philippine National Police o PNP personnel bagon nga nakaibalong strategy na sa NPA ang pagtraidor nga pangatake. Padayon man nga ginapanugyan ni Solis sa magkatapos sa NPA nga magsungka na bagod karon nga tion ang pinakamaay nga pag-surrender agud nga makaupod pa sa mga ini ang ilang mga pamilya sa pagsugalaw sang bagong tuig. Sunod diri pila naman ka tuig nga napalayo ang mga ini sa ilang pamilya gani tion naman agud nga ma-enjoy Manila ang pagpangabuhi. Mensahe naman Solis sa mga pumuloy nga iselebrar ang bagong tuig nga malinong, may katawhayan, kag naga binuligay. Panugyan sini nga kon may makitaan nga makaduluda nga persona. Gileon man i-report sa mga police stations agon matagan sa nagakaigo nga tikang.
Sa pag-monitor natin, since kahapon as subong adlaw, peaceful ang ilog nga Western Visayas. Wala kita siyang may mga na-monitor any untoward incident or plano ng mga PNP terrorist. Despite of that, reporting na peaceful, kita sa PNP, wala kita nagakampante, considering na naibaluan naman nato ng strategiya sa PNP terrorist pag-traidor. Ang kabay sa pagpag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, tagpamaba sang Police Regional Office 6. Ginpatag sang commander sa 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army nga wala na sila nagapatigayan sang ceasefire sa Communist Party of the Philippines New People's Army o CPP-NPA bungod ginagamit lang ini sang terorista nga grupo agod pabaskugo ng ilang nga puwersa. Suno kay Major General Benedict Arevalo, pila ka tuig naman nga wala nagadeklarar sang ceasefire sa Presidente Rodrigo Duterte sa tiwan sang Pasko o New Year kalakip na sa anibersaryo sang hublag sa Disyembre 26. Madumduman nga sadto nagapatigayan gid sang ceasefire sa kaangay nga mga okasyon apang natalupang niya ginagamit sa mga terorista nga grupo ang kahigayonan agod makatipon pa sang dugang nga puwersa. Sa karon nagapabilin nga alerto ang mga militar dugang pa ni Arevalo nga kadungan sang pagdeklarar sang ceasefire. Ang NPA nagabuhat gyapon sa mga terroristic actions kaangay sa mga pagpang-atake sa kampus sang militar, pagpatay, pagpanunog sa mga propiedad kasubong man ang pagpangilkil. Pasalig ni Arevalo nga magapadayon lang ang paglagas ng militar sa makawalang grupo bangod ini ang ilang nga mandato kag misyon. Apisar nga wala sila may na-monitor nga mga aktibidad sang CPP-NPA, wala naman nagakahulugan niya natapos na ang ilang nga pagwardya sa palibot bangod nakahibalo na ang mga ini nga patraidor kung mag-atake ang kontra kag sa tion nga wala ginalauman. Ginalikawan sa mga soldado kasubong man sa mga kapulisan nga maisahan gani nagapabilin sila nga alerto kag wala nagakumpiyansa. Patag ni Arevalo nga sila ang magalaga sa mga NPA kag indi sila ang pagalagson sa mga terorista nga grupo. Panugyan naman sinig sa mga katapo sang makawala nga grupo nga magsungka na sa gobyerno bangod ginainto lang ang mga inisang ilang nga mga lideres. Patag ni Arevalo nga nagapakasasa ang mga leader sa NPA sa mga nagakatipon sa mga katapo sa ilang nga extortion activities apang wala naman nagamaayong kabuhi sa mga ordinaryo nga katapo. Dugang pa sang Army Commander nga sa pagsaka sa bukid agod mag-upod sa NPA, nagapabilin man gihapon nga nagapangabudlay ang ilan nabilin nga mga pamilya. Pahanumdum ni Arevalo nga ang istorya sang CPP-NPA ang masami nga nagakatapos lang sa pagkadakop o kon nagakapatay. Nagapangayo man sang suporta ang Philippine Army sa mga pumuluyo sa nagapadayon nga pagpakigbato sa terorista nga grupo. Kasi nakita ng nagiging estilo rin ng ating mga kalaban na ginagamit yung ceasefire para magpalakas at umiwas sa ating pwersa ay hindi na siya nag-declare. To say, the troops should always be on the alert. Ganon din hindi pa rin tayo pwede to put our guards down. Kaya importante rin na alert na lang tayo at hindi na rin kailangan talagang mag-declare ng ceasefire. Ang kaban sa pagpahayag ni Major General Benedict Arevalo, ang commander sa 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Samtang ginaimbestigaran pa sang Task Force Kasanag ang nabaton sa maining nga reklamo na tuhoy sa medical equipment nga ginbakal sang Murcia Municipal Government. Masobra isa na katuig apang wala pa ginagamit o kung ginapagamit. Sunod sa kay John Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag, nga santo sa complaint na ginbilin sa opisina ang Municipal Government sa Murcia Negros Occidental. Sa pagpanguna naman ni Mayor Jerry Rojas, ang banwa ang nagbakal sa medical equipment. Masobra isa na katuig na kaligan makantalan sa pagdialysis. Apang tubtob sa karon, wala pa gyapon ginagamit sa publiko. Kasunod sa pagbaton sa reklamo, ginpadulungan man ni Chong kag gincheckar ang Municipal Health sa Murcia kada pa matudan sini nga matuod ang amo nga reklamo. Rason naman sang doktora nga nakasugilanon sini nga wala pa sila sang mabutangan sang machine. Gani wala pa ini nga magamit. Ginakatingala naman ni Chong kun nga nagdangat na sa masobra isa ka tuig, wala pa ini mapangitaan sa mabutangan. Patag sini nga kuntani kun magbakal sang para sa publiko, ipagamit man sa mga ini. Nagapaita pa sa dugang ebidensya ang Task Force Kasanag kag magafal ang mga ini sang formal complaint sa Office of the Ombudsman. Sunod sa kay Chong ang nagpadanga sa reklamo sa Task Force Kasanag ay saman kay dialysis patient kag pumuloy man sa banwa, gani bangod nga wala ginapagamit ang machine, nagpadulong na lang ini o kun ama ini sa pribado nga hospital. Pamangkot naman ni Chong kun para sa diin ang makina nga ginbakal kun hindi man lamang magamit sang publiko.
Panumdum pa sini nga ang kwarta nga ginbakal ang kwarta man sa publiko. Sunod diri may salabton sa problema ang tanan nga involvado sa pagbakal kung may mapamatudan ng maini nga biolasyon. Pasalig ni Chong nga magasulat man ini sa alkalde sa Banwa para sa inquiry agud nga may baluan kung ano ang matud nga rason nga wala gihapon mausar ang nasamit nga machine nga natanana para sa publiko. May ginbakal nga medical equipment ang LGU until now, more than a year now, wala ginapagamit sa publiko. Ginpadulungan sa sir kag ginimbestigar ang doctors nga ato dito sa ilang municipalidad kag positive sir nga may gin-purchase pero ang rason nila wala pa kuno sang area or wala pa sa lugar nga butangan. Silingote 1 year na sobra. Doktor ka imposible no? Ka very conflict na kung ginbakal mo kag gin-purchase mo for public dapat ipausar sa publiko. Ang kamay sa pagpayag ni John Chong, National Commander sa Task Force, kasanag. Kadungan sa nagahilapit nga pagsugata sang bag-ong tuig, nagadamo man ang demand sa mga nagabakal sang karne sang baboy kag manok sa Libertad Public Market. Manubo ang presyo sang karne sang baboy kumparar sa presyo sa manok. Sunod sa mga nagabaligya, ang karne sang baboy ang mahimo nga mabakal sa presyo nga 180 pesos kada kilo. Bangod ini ang karne sang nayon nga baboy. Kinpayag man sa mga nagabaligya nga lain ang presyo sang karne sang baboy sang nga nayon kumparar sa karne sang baboy nga ginfattening kung sa diin mabakal ini sang 280 pesos kada kilo. Samtang ang manok naman ang mabakal sa presyo nga 185 pesos kada kilo. Nga sang wala pa maglaslas sang bagyong Odette sa probinsya sang Negros Occidental, mahimo lang ini mabakal sa 160 pesos kada kilo. Sa atong kinapusan nga balita sa aton sining Christmas or New Year around the world. Sa Bahrain kita, ginpayag sa isa ka overseas Filipino worker o kon OFW nga 27 katuig na sa Bahrain nga ginaselebrar man sa pungsod ang New Year kag nagatamyaw man ang mga Bahrainis sa isa ka isa apang wala sang palupok kag fireworks display. Sunod sa kay Bombo International Correspondent Helen Alcanzare, tumandok sang Calatrava, Negros Occidental kag may pulian man sa barangay Bata, Bacol City nga sa sulod sang 27 katuig. Isa lang ang amo sini kag dala naman ini sa pungsod ang iya sini nga bata nga babay. Ang sunod diri kun nagalain-lain sang amo dako man ang posibilidad nga makasalapo sang indi mabuot nga amo gani gin pagkamaay sini nga magtiner na lamang sa ginatrabahuan nga kaangay nga pamilya na ang pagtratar sa iya. Sunod sa kay Alcanzare, Bahraini gid ang mga amo sini kag Sunni Islam ang ila sini nga relihiyon. Lain naman ini sa relihiyon sa Iran nga Shia Islam. Sunod sa kay Alcanzare nga sila lang nga mga Filipino ang naga-celebrate sang Pasko. Apang ginapanugutan man sila sa ila sini nga mga amo. 12 sila tanan nga ululupon nga naga-celebrar sang Christmas party sa nagligan Desyembre 25 kung sa din kaupod nila ang mag-iloy ang mga OFWs nga nagatrabaho man sa mga utod kag pakaisahan sa ila sini nga amo. Nagluto man sila sa mga Filipino foods kaangay sang spaghetti kag fried chicken. Nga ginapangita gid sa mga Pilipino kag mayara man sila sa exchange gift. Sunod sa kay Alcanzare, ginatagan sila sang ila nga amo sang kwarta para sa Pasko. Kag nagtamyaw man sa ila sang Merry Christmas, apisar nga wala ang may ini naga-celebrate. Sa pihak nga bahin, ginatagan man sila sang 20 dinar o kon kapin sa 2,600 pesos para sa New Year. Payag sini nga nagatamyaw man sang Happy New Year ang mga Bahrainis, apang wala sang fireworks display kag ginadumalian man ang mga palupok. Holiday man ang Enero 1 sa pungsod Bahrain. Kasubo man ang Mayo 1 kung sa din, nagasunod man ang Bahrain sa pagpaligayan sang Labor Day. Si Alcanzare, ang 5 katuig naman nga wala nakapauli sa Pilipinas, nga naglawig bangod sa pagluntad sang COVID-19 pandemic. Gatipon-tipon man kami sa New Year. Kay ginatagaan kami di kwarta. Tag 20 dinar sa Masko, 20 dinar sa New Year. Buot-buot na di sila yan. Ang amo namin, pamilya sa amo ko. Great sila ng kagaya ng Merry Christmas. Pero pag amalon nga ga-juwin sila, hindi bawal. Maskin taga Bahrain pa, maghambag gid sa aton nga Happy New Year. Ang kabahin sang panaysayon sang Bombo International Correspondent Helen Alcanzare, direkta sa Bahrain. Philippine Standard Time, 13 minutos na nakalipas sa takna ng alas 5 sa hapon.
Kagamoy ato mga kabombo ang kaundahan sa ato nagapangunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panumbalikan aton sining mga headlines. Transmission lines sa Negros Occidental fully energized na sunod sa NGCP Visayas. Linya sang Seneco nga wala pa ma-energize, yara na lamang sa 30%. Samtang 500,000 pesos nga budget ginpapanaog sa DTI Negros bilang livelihood assistance sa mga micro, small, and medium enterprises nga napektuhan ni Typhoon Odette sa 6th District. PRO6 nagapabilin nga alerto apisar nga wala sang na-monitor nga untoward incidents may kantanan sa CPP-NPA. Task Force kasana ginaimbestigaran ang nabaton nga reklamo na tuy sa medical equipment nga gibakal sang Murcia Municipal Government. Amoy ato mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Martes, petsa 28 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Sa aton sini nga Bombo Radio Star FM na New Year's Countdown mga kabombo. We have 4 days to go before welcoming the New Year 2022. Standby na mga kabombo sa aton sini masunod nga programang Bombo Report sa Afternoon Edition. Upo naman sa Bombo Dennis Rubica. Kag sagapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis ang ipadala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, aton siningan news analysis may tigulo, diin na sila? Kung aton pa nadumduman, sang sila nagapangampanya sa ila palangakuan, plataporma kag ila mga tinikal ila ginapresentar para ang masa sa ila ang magabutar. Apang masubo nga kamatuoran, nga sang bagyong Odette kita ginhalitan, wala na kita nila nadumduman, nga kinanglan kita unta nila tabangan. Apang ang dako nga palamangkutanon, diin na sila subong, nga ang bulig nila sang pumuluyo tani kinanglanon, mga biktima sang bagyo, nagakinanglan sang mainom kag pagkaon. Diri na naton may baluan, kung nagabalikid sila sang utang nga kabalaslan, nga kita man sa ila nagbutang sa palangakuan, nga tani sa sining kalamidad, kita man ang ila serbisyuhan. Ang ini ang panguna-una kapananawan ang ipadala ni Leo Siralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio